Coy Lagun sa La Paz Plaza ginbuksan na sa publiko. Bagong atraksyon sigurado nga magadalas ng kalingawan sa mga Ilonggo. Formal na nga ginbuksan sa publiko ang Coy Lagun sa La Paz Plaza. Ginpangunahan ni Mayor Jerry Treñas, Congresswoman Jam Baronda, Vice Mayor Jeffrey Ganzon, kag mga executives ng Global Business Power ang soft opening kag switching ceremony. May ceremonial releasing man sang mga Coy fingerlings nga amo ang main attraction sang proyekto. May feeding man sang mga isda nga ginhimo ang mga bisita. Suno kay Mayor Treñas, katumanan ini sang iya handom nga proyekto. I have always acknowledged the fact that open spaces boost a sense of well-being by providing calm places to stop and to think without the city hustle and bustle. This helps reduce stress by providing a respite from the city, and thus I have always wanted to create more projects like this. This place is good for recreation, where we get to spend time with our family and friends and meet new people to interact with. Panawagan sa lokal nga panguluhan sa publiko, dapat nga halungan kag amnigan ang proyekto para mas madamo ang maka-enjoy. Nagpasalamat naman ang alkalde sa partnership sa Global Business Power nga amo nagbuligid sa proyekto. I would like also to express my utmost gratitude to Global Business Power and PEDC for this partnership. Through our partnership in Global Business Power, we will be able to achieve our goal of making Iloilo as one of the most livable, if not the most livable city in the Philippines. Matapos ang soft opening sa mga adlaw, balantayan naman ang grand opening sa Coy Lagun sa La Paz Plaza sa maabot nga bulan sang Disyembre. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Kampanya kontra dengue ang nagapadayon. Publiko ginaabisuhan nga hindi magkampante. Nagabiso ang Iloilo City Health Office sa publiko nga hindi maghatag sang kumpiyansa kag padayunon ang kampanya kontra dengue iniapisar ng nubo ang na-record nga kaso sa mga ospital. Suno kay Mayor Jerry Treñas, padayon ang pagpanghanda sang lokal nga panguluhan in kaso mayara sang clustering sang kaso sa mga barangay. Gani, nagapanawagan ang alkalde nga kun mahimo, padayon ang kampanya kontra sa dengue. Sa Region 6, kita lang ang nag-negative. So, panahog aton cases kumparar last year. And why gasaka ang aton hospitalization, care utilization rate, hospital utilization rate sa subong because of COVID. Question, ano aton preparasyon, ga-preparar kita nga ang isa naton ka quarantine facility kung kinahanglan gid man usaron naton as hydration wards. Bangod sini, wala untat ang panawagan sang Health Department nga padayunon ang pagpaninlo sa sulod sang balay lakip na sa ugsaran. Pangitaon ang ginapangitlugan sang lamok nga dala sang dengue virus para hindi na magdamo pa. Sa panahon sang tigululan, mas nagadamo ang lamok bangod sang napabayaan nga tubig ulan, gani importante ang 4S kontra dengue. Kung may mabatyagaan nga hilanat, importante man ang gilayon nga pagkonsulta para mahatagan sang bulong. Ang dengue isa ka makamamatay nga balatian nga makuha sa kagat sang lamok, gani dapat gid nga maghalong ang mga pumuluyo. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol.